Ini ang DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Mayo 28. Iloilo City may kumpirmado nga kaso sa Mpox. Precautionary measures ginpahanumdum. Anay Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves ginaresto sa Timor-Leste. Illegal nga pagaboy sang basura sa kilid sang dalan sa Bacolod. Dakuhaan sang video. City Legal Office magausi sa kaso. Mag-amiguhay ganiligar ginabdak sa Kabangkalan. Isa sa ila gintiro patay sa ilog. Kag sa good vibes, duha pa ka mga atleta sa Western Visayas naka-break sang record sa palarong pambansa 2025. Initalan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, Bacolod City Legal Office mag-ausisa sa illegal nga pagaboy sang basura sa kilid sang dalan na nakuhaan sang video sa barangay Villamonte. Yari ang report. Ginpasapasahan sa social media ining cellphone video sang isa ka e-bike driver nga akto nga nagahaboy sang basura sa kilid sang dalan Burgos sakop sang barangay Villamonte sa Bacolod kagabi. Ginkondenar sa pamunuan sa Bacolod Environment and Natural Resources Office ang wala sa payan nga paghaboy sang basura. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga ila na ginausi sang insidente agod makilala ng lalaki kag mapasakan ini sang kaso. Nablang ginahambal sa aton mayor nga be that change bala. Change starts from sa tao. Prevalent ang nga insidente. Every information may value ginaya, especially ang mga amunin nga instances. Kay at least makita man sa aton mga barangay officials nga sa inyo area ara daw. Wala gilipod ni Chu nga mahimo nagakatabo ini sa pila pa ka mga barangay. Gani nagapangabay siya sa mga kabarangayan nga hugto ng pagbantay batok sa mga sa isang illegal nga hilikoton. Nagapati siya nga resulta lamang ini sang kakulangan sang IPM, epekto man sang backlog sa kutay sang basura. May backlog sila. No? Ang si Mayo sang several days ginpa-explain ng Benro. No? Ang IPM nagsubmit man sa ila explanation, gin-penalize man sila. Nag-meeting man kita with Benro. Okay, gin-plastato sa Benro ano mga terms and conditions nga ginpirmahan sa aton sang IPM. Nga they should comply to it. Ginapasalamatan sa pamuno sang City Legal Office ang bulig sang publiko ilabi na sa mga netizens. Pero ginahaylo niya ang mga nagakuha sang pareho nga mga cellphone video nga gileon nga mag-coordinate sa Bacolod LGU. Agod nga gileon maaksyonan kag matagaan sang kasulbaran ang mga napadangat nga problema. Sa number 9, ang Baay City sa Negros Oriental ang pinakahuling local government unit sa Negros Oriental nga madeklara bilang African Swine Fever Free. Inisunod sa kay Provincial Veterinary Office ng Negros Oriental nga nagsiling man na sa karon yara na sa pink zone category ang Bays. Ginpahayag ni Jamer Vilos sang spokesperson sang PVO na baton sang Baay City recognition of active surveillance para sa ASF gikan sa National Office sang Bureau of Animal Industry. Sa nagligad nga simana, valid ini sa sulod sang 3 ka bulan. Pagkatapos sinisunod sa iya, magasubmit liwat sang surveillance report ang Baay City para sa ASF-free declaration renewal. Kung ang LGU ang magadeklara nga ASF-free, sarang na ini makatransport sang baboy sa gwa sang local border sini kag sa gwa sang probinsya basta makakomply sa mga requirements sang BAI. Sa 17 ka mga LGU sa Negros Oriental nga naigo sang ASF, 5 ang na-upgrade gikan sa red zone padulong sa pink zone kag na-declare ASF-free. Damdag pa na-deklara na ang Valle Hermoso, Ayungon, Manuyod kag Valencia nga ASF-free. Sa number 8, may napulot tanan ka mga entry points sa 6 km danger zone sa Bulkan Canlaon ang maid-id nga gina-monitor
sang Regional Incident Management Team. Sunod kay Regional Task Force Canlaon Head Raul Fernandez, ginatutukan karon sang Regional Incident Management Team ang mga checkpoints para mapasiguro nga istriktong pagpatuman sang no entry sa lugar. May anom ka mga entry points sa Negros Occidental nga bahin, kag mga may 3 naman tubtob 4 sa Negros Oriental. Sa kalapad sang lugar sunod kay Fernandez, hindi magid nila lubos mapasiguro nga mapaiway ang extended 6-kilometer danger zone gikan sa human activity. Sunod kay Fernandez, mag-aabiso lamang sila liwat kung sarang naman matugutan ang mga mangunguma sa pagsulod sa 6 a.m. to 4 p.m. nga window para sila makatatapman sa ilang kasapatan kag kaumhan. Sunod kay Fernandez, sa karon, hindi pa nila makabig nga na-normalize ng sitwasyon sa bulkan. Gani nagakigo nga temporaryo nga ipaiway ang pagsulod sa 6-kilometer danger zone. Sa May 28 nga bulletin sa Canlaon, mayara sang 22 ka mga volcanic earthquakes ang na-record kag 947 ka tonelada sang sulfur dioxide flux. Yung RINT natin, yung nagiging focus nila, binibisitahan nila yung mga border controls, reminding yung mga natin, yung mga personnel natin, border control personnel natin na to strictly enforce yung ating no human as of now, no human activity inside the 6-kilometer radius extended danger zone. Sa number 7, contact tracing sa mga ginakabig close contacts ng pasyente nga napatay tugas ng suspected rabies ginapatuman sa Bacolod CHO. Magluwas sa separado nga pagpangusisa nga patigayunon sa Provincial Health Office sa kaso sang 25 anyos nga napatay tugas ng suspected human rabies sa Kabangkalan City. Nagapatigayon man sang contact tracing ang katapos ng Bacolod City Health Office sa mga ginakabig close contacts ng pasyente nga nagapuyo sa Barangay 35 sa Bacolod. Ginpahayag ni Environment and Sanitation Head Dr. Grace Tan, ilan na natagaan sang post-exposure prophylaxis ang mismo live-in partner sa napatay nga pasyente. Sa records ng PHO, ang pasyenteng nakagtaan sang ido sa Kabangkalan City sa bulan sa Marso. Mayo 24 na sing gin-admit siya sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa maglain ng pamatsyag, nagapalanuka kag may kahadlok sa tubig. Masunod na nga adlaw sang Domingo sa nagtaliwan ang pasyente. Ining ika-4 nga suspected human rabies death sa probinsya nga kinakabig karon nga makaalarma sang PHO. Hindi pa ma-establish ang reporting where report. So reporting unit usually bisa sa surveillance kung diin siya nag-expire. Din siya gin-report. Pero dapat i-establish gid naton with the DOH man para mai-align ang data nga ideally dapat kundi ang incident na nag-occur din siya na by. Sa number 6, kapin sa 2.8 million pesos nga balor sang smuggled cigarettes na kumpeskar sa banwa sang EB Magalona. Matapos nga makabaton sang tip ang kapulisan nga mayara sang igasmuggle nga sigarilyo, silang gilayon nga nagpadulong sa barangay Pasil sa banwa sang EB Magalona Martes sa gabi. Ginsiling ni Police Major Razel Jim Hoxon, ang Deputy Chief ng Talisay PNP. Nagin-transport pagi sa bangka ang mga nasambit nga sigarilyo. Wala sa may naabtan nga mga persona ang otoridad sa lugar, malapit sa baybay kundiin, gin-ariya ang mga sigarilyo. Wala man sang silyo kung dokumento nga nakit-an diri. Sunod pa kay Hoxon, ila na nga gin-turnover sa Bureau of Internal Revenue ang mga nasambit nga mga imported nga mga sigarilyo. Ikaduha na ini nga tion nga may nakumpeskar ang EB Magalona Police nga mga smuggled cigarettes sunod kay Hoxon. Sa number 5, masobra 800,000 pesos nga balor sang dried marijuana kag liquid marijuana gin-surrender sa kapulisan. Voluntaryo nga gin-surrender ni alias Nene sa katapos ng Bacolod City Drug Enforcement Unit, kaupod ng City Intelligence Unit kag La Carlota Police sa Martes sang hapon ang anom tanan ka mga kilo sang suspected dried marijuana kag liquid marijuana. Tanan nagabalor sang 823,500 pesos. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez,
Pamuno sang CDEU nga offshoot ang nasambit nga pag-surrender sa mga kontrabando sa ilaging patigayon nga bypass operation sa Bacolod sadtong Lunes, kung sa diin 3 ka mga persona ang nakuhaan sa masobra tunga sa milyon ka pesos nga shabu kag marijuana. Suno kay Benitez, una pa lang ini nga tion nga sila naka-recover sa ginatawag liquid marijuana nga makabigman nga dangerous drugs sandig sa briefing sang Philippine Drug Enforcement Agency. Ang liquid marijuana suno kay Benitez ang ready to use kag masami ginagamit sa vape. Nagabilis sang 4,500 to 5,000 pesos ang isa ka item. Gindugang ni Benitez nga tubtob karon ginahibalo pa nila kung anong market o kung mga customers nga nagagamit sang ini nga mga isang dangerous drugs. Sa number 4, mga basura nga sadtong pangtambak sa kilid sang suba sa barangay Sumag kag Punta Taytay ang nakakasna. Cease and desist order mahimo nga ilif sang Bacolod LGU. Na pangkakasna kag napadala na sang property owners sa barangay Sumag kag Punta Taytay ang mga basura nga ilasad to separado nga gingamit bilang filling material sa ilang mga duta. Kabahin ini sang ilang undertaking matapos nga nag-issue sang cease and desist order ang City Legal Office batok sa illegal nga backfilling operation ilabi na sa kilid sang suba. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga mahimo malift ang na-issue nga CDO bangod sang compliance sa mga property owners. Pero sarang sigihapon sila nga mamultahan tungod sang illegal dumping. Pating hauler sa basura ang magapanabatman. Officially, pero ginakuan naman na may complete compliance sa ila sa undertaking nila. Kay part dito sa ginstorya namon, fines will be imposed maskin gin-clean up nila. Ma-impose kami Japan fines sa ila. Sa number 3, mag-amiguhay ang ginaligar ginabdak sa Kabangkalan City. Isa sa ila ang gintiro patay sa Banwa sang Ilog. Magapangailang kontani isang billiards ang duha ka mga mag-amiguhay sa syudad sang Kabangkalan apang ginaligar nga silang ginabdak sang puti nga van Martes ang hapon. Suno sa 24 anyos nga survivor nga ginkilala sa kay alias Nico, residente sang barangay Villamonte sa Bacolod. Nagsakay sila sa series bus gikan sa Bacolod kag sang pag-abot nila sa proper sang Kabangkalan, sila ginpuwersa sang 4 ka mga persona nga magsulod sa van. Ginaligar pa ni Nico nga ginhigdan sang cable tie ang duha nila ka mga kamot antes sila gindala sa barangay Dangkalan sa Banwa sang Ilog, kung diin sila nagpondo kag ginguyod pagwa sa van. Isa sa mga suspect suno kay Nico ang nagpalupok sang armas hang sa ulo sang iya sini nga upod nga si alias Kurt, 23 anyos nga taga Talisay City. Rason nga ining ginbawian sang kabuhi. Sa piyak na bahin, ginadugang ni Nico nga siyang ginmanduan sa mga suspect nga magdalagan samtang nagapalupok sila sang pusil. Apang wala siya maigo sang bala kag tigayon nga nakapangayo sang bulig sa mga residente malapit sa area. Ginasiling naman ni Police Major Randy Babor, ang hepe sang Ilog PNP, nga padayon pang ila ginapatuman nga interrogation sa nakaluwas nga si Nico kag nagapakig-angot man sila sa mga kapulisan sang Talisay kag Bacolod para mahibaluan kung may mga record ang duha ka mga biktima. Nagahulat man ang kapulisan sa mga tawo nga posible nakakita sa pag-abdak sa Kabangkalan. As of press time, wala pa sang witness nga nagagwa. Una pa lang ini nga abduction shooting incident sa Banwa sang Ilog suno kay Babor, apang ila ginapasiguro nga may lead ang kapulisan sa natabo nga insidente. Sa number 2, Anay Negros Oriental 3rd District Congressman Arnulfo Teves Jr. ang ginaresto sa Timor-Leste. Una nga gin-announce sa social media sa iya sini nga anak nga si Axel nga gin-kidnap ang iya nga amay. Ginsiling naman sang abogado ni Teves nga si Attorney Ferdinand Topacio nga gindakop sang Immigration Police si Teves sa iya sini ginatineran sa Dili mga alas 8 sang gabi sa oras sang Timor-Leste. Upod man nga gindakop ang iya nga legal counsel sa Timor-Leste nga si Dr. How Serra. Sa karon sila ang yara sa custody sang Ministry of the Interior. Suno kay Topacio, wala sang dokumento kung may ginpakita nga arrest warrant ang mga otoridad nga nagapatag sang basihan sang ilang detention.
Ginsiling naman sa Department of Justice ang Pungsod Pilipinas nga hulaton nila ang masunod nga tikang sang Timor-Leste ani kun ipa-deport si Teves bilang isa ka undocumented foreigner o kun i-extradite kasunod man sang application sang pungsod. Wala pa sila sa may nabaton nga dokumento angod sa pagka-aresto kay Teves. Nagapangatubang si Teves sa mga kaso may kaangtanan sa pagkapatay ni anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag siyam ka iban pa sang Marso 2023. Ginsiling naman ni Mayor Janice Digamo ang balo ni anay Governor Digamo nga ginapaabot niya ang pag-atubangay nila ni Teves sa korte agod tutigayo na nga matagan sang hustisya ang natabo sa iyang bana kag para man sa kalinong sang Negros Oriental. And we are held against our will. They are not letting me go, and they don't have sira laiha mandado. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, syudad sang Iloilo mayara na sa ginkonfirmado nga kaso sang Mpox. Kinabisuan karon ng publiko nga magsunod sa mga precautionary measure kag asob press time sa press conference sa Iloilo. Ginasiling man ni Dr. Marian Diaz, ang pamuno sang Iloilo City Show, nga may laboratory confirmed na nga kaso sang Mpox sa Iloilo City. Wala sila sa may nakita nga widespread community transmission. Dugang pa ni Diaz padayon ang pagpatuman sang health authorities sang maidid nga monitoring. Upod sa mga allied health institution, nagapatuman man sila sang case finding kag contact tracing. Magluwas sa kumpirmado nga kaso, may raman sang 4 ka mga suspected cases sa syudad. Suno kay Diaz, ini sila ang na-isolate na kag ginatagan sang nagakaigo nga medical care. Yara naman sila sa estable nga kondisyon. Nalakip sa mga precautionary measures ang pag-observe sang proper hand hygiene. Ang Mpox nagalapta paagi sa skin-to-skin contact, kasubong man mucosal lesions, kaangay sang paghalok, pagpakighilawas kag respiratory secretions. Pwede man ini maglapta paagi sa nag-contaminate nga mga bayo o beddings. Ginabisuan ang publiko nga ipaiway ang mga crowded ukon mga nagaginutok nga lugar. Ginapanugyan na naman karon ni Diaz sa mga travelers nga antes pa man magbiyahe, mas maayo kung pat-uron na ang mga lugar nga kaladtuan. Pila sa mga sintomas ng Mpox, ang skin rash o mucosal lesion, paghilanat, sore throat, pagpangadlay, sakit sa ulo, kag pagpalanakit sang kalawasan. Sa Negros Occidental, kag Bacolod City, suno kay Adrian Hort Ramos, ang pamuno sang Provincial kag City DOH, wala sang recorded sa karon nga Mpox cases. Since we have already a one confirmed case, is observe kita sa proper nga hand hygiene, that is frequent washing of the hands, no, with soap and water, and kami gid recommended kami nga i-sanitize siya with an alcohol based nga mga sa alcohol. And of course we have to avoid mga crowded places so that ma-avoid naton ang skin to skin nga contact naton. And if may mga symptoms na sila, no, we recommend to seek early or immediate medical consultation and to isolate themselves para nga hindi na mag-sige spread ang ating infection. Kag sa good vibes, duwa pa ka mga student athletes sa Western Visayas ang nakabreak sang record sa discus throw event kag 200-meter run sa palarong pabansa 2025. Nakatiniilang nga nagadalagan si Trixie Ann Arellano sa Concepcion Central School sa Iloilo Province sa ma-break ang 2008 record sa elementary girls 200-meter run nga iyan natapos sa sulod sang 26.4 seconds sa palarong pambansa 2025. Dungan sa pagsaulog sang kadlawan sang 11 anyos ang pagkuha sang gold medal para sa Western Visayas. Dugang naman nga gold medal na nakuha ni Josh Gabriel Salcedo sa Antique Vocational School para man sa Western Visayas sa discus throw event sa palarong pambansa 2025 sa Ilocos. Ang grade 11 student ang mayara sa 45.52 meters nga throw nga nag-break sang 2023 palarong pambansa record nga nakuha sa ito ni Irex Villanueva sa Romanito P. Maravilla Senior National High School sa Bacolod.
Ikaduha na ini nga record-breaking performances o kung makatatlo na sang nakuha ang mga record-breaking performance sa mga atleta sa Western Visayas sa palarong pambansa. Ang Western Visayas ang nagapangatlo sa initial overall medal tally nga mayara sang 16 ka mga gold, 19 silvers kag 16 ka mga bronze medals as of 12 noon sa Mayo 28. Kabayan sa mga nakakuha sang duga nga mga gold medals ang Bacolod swimmers sang St. John's Institute nga Sanday Nash Benjamin Llamado na nangibabaw sa 200-meter freestyle kag 4x100-meter freestyle relay sa Elementary Boys Division. Gold medal naman sa 200-meter butterfly kag 4x100-meter freestyle relay kag 4x100-meter medley relay ang gindaog ni Rihanna Montelibano sa Secondary Girls Division. Kabayan man sa rhythmic gymnastics sa Elementary Division si Alana Gian Lim nga nakakuha man sang gold sa team event. Kag antes kita magtakop, shoutout sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Jelwen, mayong hapon si Ibo Sir, kay Nanette Santos, mayong hapon, watching from Taiwan. Naga-shoutout siya kay Aida Palencia. Kag subong man kay Jeremy Asi, mayong hapon, kay Meli Palaras, Maria Fe Baredo, mayong hapon man watching from Binyan, Laguna. Kay Ray Tinosan, Jessary Hivero sa Himamaylan, mayong hapon sir. Kay Sir Neni Grande sa Moises Padilla, mayong hapon. Kay Gingging, kag liwat no, kay Romel Galio, Ria Tenefrancia, RF Diamond, kag ari pa, balik Japon no, si Sir Jessary Hivero. Kag amuyad to ang mga top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Delfin.